Natawo si Jesus sa Bethlehem nga sakop sang Judea sang panahon nga si Herodes ang hari. May nag-abot nga mga tao sa Jerusalem halin sa sidlangan nga nagatuon parte sa kahulugan sang mga bituon. Nagpamangkot sila, diin bala na tao ang hari sa mga Hudiyo? Nakita namon ang iya bituon sa sidlangan, gadi nagkadto kami diri sa pagsimba sa iya. Sang mahambal inis ang hari, naglakat ang mga tao nga halin sa sidlangan. Samtang nagalakat sila, nakita nilang bituon nga ila anay nakita. Gani nagkalipay gid sila. Naguna sa ila ang bituon hasta sa lugar nga sa diin nahamtang ang bata. Pagsulod nila sa balay, nakita nila ang bata kag ang iya iloy nga si Maria. Nagluhod sila kag nagsimba sa bata. Dayon ginbuksan nila ang ila dala, kag naghalad sila sa bata sang bulawan, insenso, kag pahamot nga mera. Pagpauli nila, nag-agi sila sa lain nga dalan, kay ginpaandaman sila sang Dios piagi sa damgo, nga hindi na sila magbalik kay Herodes.